Sa number 7, isa ka lalaki na kuryente samtang nagapangawat sang kable. Duwa niyang mga kaupdanan, nagpalagyo bitbit ang mga kingkawat ng kable. Nakuryenteng isa ka lalaki sa ibabaw sang poste kaya ginkawatan sang kable alas 6:30 kahapon sang aga. Ang sospek ginkilala kay John Vic Lumayaw, 34 anyos kag residente sa Purok Himaya, Barangay Alis sa Bacolod City. Sa investigasyon sang kapulisan, ang sospek kag duha ka mga upod ang nagasakay sa tricycle sang sila ang nagpondo sa Burgos Street, Barangay 18 sa Bacolod City. Ang sospek nagsaka sa poste kag ginutod ang kable sang internet. Samtang ginadaho sang sospek ang kable sa duha niya ka mga kaupdanan, gulpi lang siya na kuryente kag nalipong. Ang duha niyang ka mga upod nagpalagyo sakay sa tricycle kag dala ang ilaging kuha nga mga kable. Matapos ang pila ka minuto, nakabugtaw ang sospek kag nakapanaog sa poste. Ginpahibalo ang sospek sang krimen nga iya nahimo kag gindala sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong pasakaan sa kaso nga theft, samtang ginapangita naman ang iya nga mga kaupdanan.